komentaryo. Stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news. Hard-hitting commentaries. Mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may aga naman sa ato na mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, kada sigla magsang tiyempo ta. Ari na kita sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati, hindi lamang sa kahanginan kundi pati na sa online nga mga viewers, listeners, and supporters sa Aksyon Radio Bacolod. Bangod pwede na kita ninyo maupdan kag pwede na kamo magamonitor sa pinaka-latest nga mga update nga mga balita diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod via online paagi na sa Facebook kag YouTube. Aksyon Hotline. Sa magka-aksyon naton din kaman nga bahin sang kalibutan, palihog inform sang inyo sinema himata mga paryente, pwede na kita pwede na sila makamonitor diri sa aton sining nga pagpangalagad. Simple gilang himuon nyo daha sa mga tutok karon nga aga or ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, palihog lang i-share kag i-like ang aton sini nga broadcast, ang aton nga pagpangalagad para damo pagid ang aton sini malabutan kag damo pagid makahibalo nga ara na kita available sa online. Aksyon Hotline. Of course, sa mga taga Negros Occidental, Bacolod City, bisan pa dira sa Isla Sampanay, Guimaras, kutom malabutan sa aton sini nga broadcast karon nga aga ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo tanan. Aksyon Hotline. Welcome to the show until 9:30 in the morning. Kita magka-aksyon diri sa aton sini palatuntunan sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Di ka mo magkalipato kadasig sang tiyempo ta. Mayara na gid lamang 31 kadlaw na bilin kag Pasko na. Aksyon Hotline. May 38 kadlaw naman, masulusobran na lang isa ka bulan ang nabilin sa year 2021. Ato na abi-abihon ang pagsunod sang mainit nga tuig kon politika ang paghahambalan. Aksyon Hotline. Happy birthday lang kay Chief Technician Aksyon Noel Pinalan. Sa ulog siya sang iya kadlawan subong adlaw. Happy birthday halin diri sa imo ka-aksyon, no? Sa imo sini nga pamilya. Salamat gid Aksyon Noel sa tanan nga mga suporta, no? Kag padayon nga dedikasyon agon mangin matinaw aton signal din man diri sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Taliwat, happy birthday sa imo. Kabay pa madamo nga mga birthday ang mag-aabot sa imo. Kag kabay pang tanan nga mga wishes mo da matagan katumanan. Aksyon Hotline. Ayos sa magka-aksyon natin, feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe dira sa comment section sang Facebook kag YouTube or hindi gani magpadala sa inyong mga mensahe sa available naton nga text hotline. No, kung why ka dira internet connection, worry no more. Pwede ka gihapon makapartisipar, ipadala lang ina sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in. No, good morning sa liwat sa inyo tanan-tanan. Nanong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ari mga balita diri sa lokal nga aton sinihambalan karon nga aga, parte sa ispaso. Siling kubaw nagailapit ng Pasko. Ang iban luyag na magbiyahe kay ang expectation nila makuana no tawhay o kung mangin talunsay ng pagbiyahe kumong alert level number 2 ang Bacolod kag Negros Occidental until November 30. So ga-expect ang halos kalabanan. That is why damo na ang naga-process kag plano nga magpauli diri sa aton
aring sa Dia Subongo, kayang Negros Occidental, nagapanindugan, nga kinanglan required ginagyapon, espas, dapat amoy na ang proseso or pamagi, nga sigurado nga ang mga papers, ang mga documents that was presented o kung ginapresentar sa mga luyag magkanto diri sa Bacolod, aside from the returning residents, di kinanglan pati na ang mga nagasulod sa Bacolod, at least mayara kita kasiguraduhan kag Negros Occidental nga hindi piki bla ang ila dokumento. Aksyon Hotline. Patingalahan ko halin pa din nagligad nga adlaw nga kwan bala nga sa isang isyu. Duwagi ko blakbati nga naghuni ang RIATF kag National IATF. Maluoy kamo ay palihog isettle nyo na ni, iplastar nyo na ni para nga hindi kami maapektuhan. Ang mga travelers hindi man mahang up. Ano gid bala exactly? No, kay tingin na panindugan sa Negros Occidental nga kwan gid dapat i-require ina kay silang sa Negros Occidental mo nang pamaagi nga ma-check tat naton nga hindi na mga ginagamit nga mga dokumento sa mga nagapalauli dis Negros kag Bacolod. Kwan bla, inang technically speaking, kwan ina siya, husto kag original kag hindi piki. Aksyon Hotline. Tigaling kay silang sa Bacolod, hindi may basihan niya. Legal niya ang executive order ni Mayor Dia, no, ang EO number 53. Ang regional IETF, do ay piyak kahuni hasta subong. San o pa kamo yung mga akto diri? Ang National IETF, maluoy kamuho para sa benepisyo sa mabakulod nun, kag negrosanon, nga yung magpaulit diri sa aton. Please, kung makalabot man sa inyo da, abi aktuhin nyo niyo, kay do kamo malang maalam sa mabaw da. Debla? Halin sa nguna, iya kung lantawon ta, ang mga guidelines ni, ang National IETF, amo lang ning kapagwaya mo. Kita mo pati gani ang alert level status na ton, sila man ga-decide, amo ito nga nagreklamo man primerong Bacolod, kasi nga 2 weeks delay ang data, gaabot sa inyo da. Aksyon Hotline. At the end of the day, kung hindi nyo ni masettle, ang guwasin ti ang Bacolod kag Negros, may ari lang kita sa isa ka isla, ari lang kita sa isa ka lugar, pero way pag Sibo, iya kag way, iya mag-uniform mga aton sini nga mga travel guidelines. Aksyon Hotline. Oy, dira pa lang nga pamagi ho, hindi pa lang ang plano naton kag handom tagani nga mapabalik ang Negros Island region. Ang bilog nga isla sa Negros, may isa na lang nga mo nang subong ang latest update nga may mga congressman lang nga nagabulig. Agod nga maduso ini kang mapasara na gid sang hagna nga naga-create sang Negros Island region. Aksyon Hotline. Tigaling ko mag-amuni sa simple pa lang nga mga travel guidelines, duway kita nagaisa. Silingkot ti ang problema sina sa ulihi, basi mambal ang mga senador kag mga congressmen, siling yan anong tabo. Nga daw, why man silang nag-isa dito sa Negros kag Bacolod, Aksyon Hotline. Aber, pero hindi tani mabaso la, kay kada isa may mga panindugan, kag may mga ginatumod, no? May ginapalayag diri nga basihan. Like for example, sa province, siling ni Attorney Refrando Diaz, ang provincial administration kag ni Gov Bong Lacson, siling nila ti dapat gini-require na. Kay paano mo ma-check karon kung legal matuod o kung hindi piki ang ginagamit ng dokumento as travel requirements kung wala na espas. Siling naman sa Bacolod, hindi na kinanglanon. Aksyon Hotline. May iyon si Mayor, pero dali lang. Ano to ang husto siniman? Halimbawa, karon nag-travel ka, butang Y espas, no? Y espas from Manila, kung fully vaccinated ka, laruhon tada kay only for fully vaccinated individual. Now, ang kinalain sa espas, kaya ang espas niya, dra mo may baluan, no? Kay may mga documents nga i-present sila, kung may ara documents, sa espas pa lang nga daan, pag-approve sa espas, butang balon,
tina-counter-check na sa iya point of origin nga dito sa Malinbla nga indeed ang iya sini dokumento hosto. Aksyon Hotline. Ti aton karon patpaton liwat anong reaksyon diri sa pila ka mga sektor sa amo nga bagay. May-ari naman diri si Councilor Israel Salanga. Nag-post man nagaba paibalo sa mga OFW nga nagligad to may post siya nga hindi na kinanglanon ang ispas till this time balik naman kamo sa pagproseso dahil Aksyon Hotline. ano pagid ari ho ang istoryahanta is November 29 and December 1 target national vaccination activity. Now, nagpagawa na ang DOH, ang target nila nga number 4, Negros and Bacolod. Now, ang Bacolod, mga 66,171 individuals as per number nga gina-expect sa DOH nga mo na malabot sa Bacolod City. Tinaligan nga daw, nakita naton o kahapon siling diri ni Dr. Chris Rungon mga 13,000 plus ang ila tigayon nga nabakunahan in one day. Doon mo nang pinakataas so far, no? Kaya nagligad to mga 12,000. Pero ti dapat na malabot mula sa Bacolod, according sa targets ng DOH, kinanglan makabakuna kita mga around 22,000 individuals every day in 3 days. Ari ang sa probinsya nga dako ang angkat ni sa mga LGU. Kaya ang target diri sobra to nga sa milyon ka mga residenteng dapat mabakunahan sa 3 days national vaccination activity. Aksyon Hotline. Na istoryahan ta na karon dugay-dugay. Ano pagid? Isa pagid nga balita update, ari may drug operation dira sa siyudad Sambago. Iya sang Regional Drug Enforcement Unit 6 upod sa Bago City PNP. May natikma sila sa operation, mga 400,000 more or less ni ang na-recover. I-check na karon sa patrol with Aksyon Jan Diaz. Kay may ara sang mga kuano, may nangadakpan diri. Grabe no. Ang shabu-subo nga mo na ning kampanya dali lang matapos ang termino ni President Digong. Why, hindi gidya mabangbang, no? Aksyon Hotline. Amo na so parang pila ka madalag ko nga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad, no? I-check ta na karon na kay ang National IETF. Actually amo niyo, ang problema sila to kay duwaay man sang husto gid lang nga makahatag sang update in case nga magpamangkot kita didto, daw hindi man way misang nag-explikar. Ati lang tawon ta na, no, kon paano ini kay kuntani may mga spokesperson bilangin ang in case may mga clarification bisan ang mga media bla may access sa ila to nga makaistorya makasugilanon, no, para at least madasig ang pag-relay sing information, hindi kay mauna pang social media, no. Actually sa social media ang Facebook pinakadasig sa mga medium ni nga daw halos kalabanan dira nagasalig sa mga information in which kung kaisa ti hindi husto nga mga information ang ginapost. Amo na gani subong mga politiko ginawa nila ni ka-support sa mga ginatawag la keyboard warrior ni kag mga sagad sa computer. Kay kabalo sila nga portikra hapos iya kon social media kay hindi siya ma-regulate pa subong sang gobyerno. Ano pag pinagusto magkandidato da para pa imo mag-commercial sang kandidato subong lang daw kay YouTube, sa Facebook, sos ara imo political advertisement galing ti aspirant, hindi pa ni sila makonsider as candidate kag wala sang kasuguan subong nga makonsider as premature campaigning nga maisip na sa ila sini nga alokasyon para sa pagpangampanya. Aksyon Hotline. Obviously pangampanya na tigaling kay why isang premature campaigning subong. In short, pag gusto ko mo da, laubos ang kwarta nyo da kagasto sa propaganda nyo. No, hindi tanan nga propaganda, malain mo, may black, may white propaganda. Kaya mo na, be aware of the fake news, be aware sang mga nagaguluwa nga informasyon nga hindi man lang kita piho. Aksyon Hotline. Now, ang politika, pakarunan tani sa di ang politika ho.
sa nasyonal subong do halos tanan magkandidato pagkatapos sa maging bahambal ni Presidente Gong sila nga may-ari di aspirant nga naga-cocaine mga aligasyon bala perti man makurog isang egg mo kung ikaw makabati mo tingka kita imo tuod nga kung mayara gin magkandidato yang naga-cocaine nung guwabi siyang pungsod sinikon matabo man Aksyon Hotline. naginaraguyon ang mga kandidato, nagpa-drug test, at mayara na siyang naguluwa, negative kami, negative ang among result sa drug test. At mayara nagasiling-siling ang amon niya, beyond din pala sa ginahimo perming ordinary drug testing, ina ang tandem ni Lacson kag ni Soto, naibalikan ko lang nagkaroon in the later part kay damo diri mga kwan mo mga update sa politika bla ano man ginapanghambal nila subong mga political issues nga dapat naton tutukan. Aksyon Hotline. Grabing nasyonal no ti kun hulaton ta niyang adlaw pa sang kampanya nga kinalahon ta ni mga kandidato kay plastar ta ni mga issues ginadala nila it's too late kay base ang tao bala makahimo diya desisyon. Now, karon ni plastar ta sa gusto nga perspektibo, nibalikan ko na on the later part sa aton sini nga pagpangalagad para at least maplastar ta sa inyo, no? Kay hindi magkita luyag nga ang amon diri papel mangin kritikal gin man kami sa tanan diri mo nga maginhambal sang politiko, ang mga propaganda sang kandidato, no? Although nga hindi pa sila officially ma-consider as candidate because as of now, mga kwan lang ni sila mo, mga aspirant. Pero kung ulihi, mag-inform sila kundi pigaw. Aksyon Hotline. No? Ang tao, karon maka-decide na kabalo kami ara thinking kung kaisang tao nga kung maluto na siya bla, masiling siya, ti amo na gini kandidato ko, by hook or by crook siya, suportahan ko. Isa na ano mo pa na ko kumbinsi, hindi mo na naya maligwat ang paminsaron sa tao. It's too late. No? Kung hinalay sa uli, maka-decide siya kung sinong optan niya. Aksyon Hotline. Now, istoryahan ta na, in a short while, there is aton sini nga pagpangalagad. Now, unahon ko lang kay timing kahapon, day off naton, damo gyapon sa nagapalamangkot kag personal nagatawag sa aton. Asking kung ano gid exactly ang matabo sa ginatawag naton nga requirements on the travel guidelines, no? SPAS is the name of the game. No? Kung sa mga basketball pa, muna siya kung subong ang mainit ang party sa SPAS. Tida mo ang nagambal sa konsiling nga, ano gid balada sa inyo man? Ang isa laman nga ginapamangkot nila, kapin pa kung aeroplano ka, ti kami yan, siling nga, Bacolod City, kami ano matabo ni Ari-ay klaruhon ta. In so far as of now, because of the orders ng Negros Occidental LGU, bisan taga Bacolod ka nga fully vaccinated yet you are required nga magkuha sang ispas. Amo na lang ng pinakasimpleng regulasyon subong. Hotline. Mano kada, amo na siya. Kay siling sang Negros Occidental, dapat ginman nga may ispas so that ma-check masiguro nga naglakat diri claiming to be fully vaccinated. Ti dapat makwani, dapat masiguro nga indeed fully vaccinated sila. O kung ang taon naton may reason man ang province mo, kay siling ko ari-ay, damo ng mga nag-travel nga hindi returning residents or hindi tiga diri sa aton nga may importante nga transaksyon. So even sila hindi na exempted sa ginapatuman diri sa aton. O tikon lantawon ta do sa imanagyapo no nga kung mag-abot ka di nga inang busi-ision tong tanan mga dokumento siling kumalawig man agani gyapon nga proseso. Pero iunahon ko lang na buyan ta lang guruyado anay ang akong obligasyon nga daw 3 and then we can continue kay hatagan ta ni priority dugay-dugay. Now, alas 8:26.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sa Alas 8:27 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Now, diri ko das iunahon ko ni anay para sa benepisyo sa tanano. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Tao ginula ko to kay ina kay kalisling ko hasta subong kadamo naga-chat sa aton personal, nagapamangkot sa akon walin pakahapon, nagdigad adlaw. Sige ano gid lang inyo naman anong regulasyon gida? Tisuliton ko lang ang panindugan sa provincial government kung nagasulod ka diri via airport kinanglan mo gid ang S-Pass. Simple as that. Amo lang gid ang regulasyon. Bacolod ka man, Negros Occidental ka man, you are therefore required nga mag-comply o magproseso sang S-Pass. Amo na daya, kung nagtawon tagid, since kang aton sini nga airport, o kung since kang airport, diri sa Negros, situated or located sa Silay, bisan ginatawag nga Bacolod Silay Airport, kuman sa probinsya, maobligar kita nga magpati sina. Hotline. Tawari, ti kumo ang regional IETF, as a matter of fact, gintry ginaton makontak from the DOH. Gintry ginaton makontak ang taga DILG. Nga mo ni sila ang members ng regional IETF for the purpose kung tani, nga may baluan ta kung ano ni sir, ano ning mahimo nyo di. Please, tingwain nyo ning masettle as early as now. No, kay samtang nga nagayalawig ini, lawig pang Nobyembre 30, tisubong 24, may anong pakadlaw. Siling ko, ang sigurado nga regulasyon kung may aragaman desisyon sini, after November 30, mabalaan ta pa ni sa National IETF mo. Tiya mga travelers nga subong, siguro ang akong diri masuggest nyo, wag ko mo memo, da kundi to follow the guidelines requirements of the provincial government. Aksyon Hotline. Gusto natin subong medyo mahalugan ng travel. Ang mga guidelines in order nga magbalik ang ekonomiya ta. Now, i-check ta. Nagligad na kamuno Sir Frank, siling I don't know kung natapos na settle na sa province kag sa Bacolod ini nga issue. Bao Sir Frank, why gigali ma-settle kay until now ho? Why hindi gidya madisponihan kung nag-travel ka pasulod di via airport, required kagid nga mag-comply sa S-Pass. Tinano ini. Actually, mga pigado nga tao, gayoma lang ni sila nga. No, manyang labot na mo kayang mong napaligban sumong niya, bisan lapit na Disyembre, ang mga survival nga mga individual sila nga. Unahon ta ni Guro Biyahe, trisikad, tricycle, may dalon pa ta bugas balayta. Online sa hotline. Online sa hotline. Nagligad sila ni Sir Frank niya, try ta ni matawagan sim anggag si Attorney Rifrando Diaz. Ambot na katawag man siya kung ano ang matabo si ni Sir Frank. How are you? Good morning. Hotline nga, yes. Go ahead, Aksyon. Salamat gid sa time, no, sir? Siling ko ba naka-day off na ko kahapon, balik ko subong, damo-damo ang nagatawag sa akon kahapon, nagat-chat, no, naga-text kun ano gid actually guidelines. Siling ko ang nabalaan ko blaya nga sige gyapon ang S-Pass requirements basta maglabay ka sa Bacolod Silay Airport. Sa duwa gid gali ma-settle ini, nakatawag ka na sa duwa ka mga matag-as nga representante sa province kag sa Bacolod City to clarify, sir.
Actually, na suglanon namon kahapon, si Dr. Kayan, ang hepe gina, ang atong gada nga daw kung sa konta, daw siya si Empanga, o Emergency Operation Center. Igasin mo lang siya, sir. Possible lang ang ginapangayo na mundugang. Gasling sila, which i-clarify ko pa doon sa kay ato na Administrator Emang. Kung niyaga siya, ibutang lang sa Bacolod City na unrestricted, kaya maghahapos pa din. I don't know what that. In short, pag ang destination mo Bacolod City, ang Bacolod City na tawag nila sina na window kasi may unrestricted at it will be last issue to know. So, amok na isuglanon ko Dr. Surongon is no, pag si OCM what is that unrestricted na window para sa pagsulod sa Bacolod. But we still up to yesterday, up to today, we still requiring it pass. Aha. So, gasulod ka sila airport na. aha. Pero sir, why man sa mga member nyo nga ato dito nagpa-Manila or may plano magkadto diri nga mga possible investors nga nagpalayag nga Sir Frank, Mr. Carbon, daw budlayan kami magsulod na sa inyo, ano ini? Why man? No, wala man. Kaya ga-comply lang sila. Wala namang amo niya mga members. Kasi ito naman nila, anad nagsiya 20 yung. So mga expats nila, all those requirements, galing kay ang apply ni sila, yan mga sekretarya lang nila. Ilit lang sila ito. Correct. So, sa opisina nila na yan kanang gapa. So, they comply with all the requirements. In fact, ang kami gani, swing namon, we travel all over the ano. I-comply. Ang sa PCCI na, business chamber, i-comply tagit kung anong ginapangayo sa atong LGUs, national tag LGUs. That's the only way na mapapanaog kami ang COVID ka makabalik ang negosyo pa. Isubong, ano ginatinguan mo sa gobyerno, na kasig-dasigon ang vaccination. No? Oo. Kitas ng tugari na gasto mong kita na mag-amot mo para sa vaccination. But ko, the other half na is ang atong compliance to all the requirements. Comply ka lang. I know malabigay na for that's too little, too small a price to pay na makabalik ang negosyo pa. Also, level 2 na tayo. One more, kasi normal na may best December, no? Kasi hindi talaga palupa sa Europe lato, nagbilahit naman sa gusto. So hindi kita. Thinking ko, that's too small a price to pay mga spots na, etc. Let's comply. Galing nga muna, sinindi lang, nakapos sila yung pinang, sekretarya ng file. Kita itong individual, ikaw gila yung sika mo na upload sa computer, file, etc. But that unrestricted thing, I like to, i-source na muna, i-kuha natin na, tanawang explore ka na, how, according kay Dr. Kayan, it will make a lot easier pa din ang pagtulog sa Bacolod. So, ang Bacolod ng window is unrestricted. I don't know what that looks like, but technical na. Amo na ganing akong komentaryo kay na siling ko dapat siguro mga amo ning mga issues the regional IATF and the national IATF dapat aktuan nila gilayon nga may ara sila bala nga dito sa national IATF makontak na gilayon kung makabati kabalos na sa nga issues nga issue i-kontak ko ng IATF ano ni matabo makahatag sila bala proper guidelines para nga hindi kundi nagkomplikadong sitwasyon so mong kaluluoy ang mga traveler sir. Tama ka. Kaya nga sa ating na regional IATF, para man DILG na, ang boss man siyang mga LGO, no? Team member na sila tanan? Oo, member man na sila tanan. I think you're right. Dapat ang regional IATF na to, dapat ma-regla siya nito na nang dapat sapon para, amo man ang gusto naman, para lang tao mag-iyo na. No, matravel, speculators. Kada bilo ka naman yung turista kung magduwa na may kwarta gina, gasto gina, tidalo nila di sa atin, that's what we like, no? Okay. Transportation, hotel, restaurant, tourist pass, kadamo. Oo, what we want people now to move? That's to do ang domestic tourists, it's around 60 million na po, no? Okay. So, mo gina, 60 million. So, hopefully, I don't know kung sino dyan nga makadabot ito sa regional IATF. Kung kinanglan din nila. And siling ko gani mas mayo na kay may mga counterpart kamo nga directly ya
may ato sa Manila ang PCCI, and as an official diri iya sa Western Visayas, siling ko ba si dito mismo makabulig man inquire directly to sa NIETF bla? Ang advice, ang ibig ka pwede ka direksyon dire, ibalik nila po nila sa regional IETF na, hindi po na sila sa Bureau. Hindi nila ko malapawan ng regional or else. They have to respect, so you have to go to the table by table. Go to your regional IETF and ask for the assistance. Okay. Kung ako maglantaw, siling ko, ang mga nag-travel by air or air travel, kalabanan sinisila hindi makaka-afford subong magtulo travel kakunway ka kwarta mo. Unless nga ang OFW ya ginasakdag na sang gobyerno pagi sa uwa. Ti kung ikaw individual nga nag-travel from Manila, butang balon ti may ara kay kasarangi kay kunway ka kwarta sir, barko guro, wildo, nga daway naman niya problema kung sa barko. Correct. May kwarta na, basta mag-upad na ka mag-travel, may kwarta na yung gasto, wito mo lang gusto pa, nagdalo nila rin kwarta nila sa atin. Correct. Pero nga, tundriya mo ni, for the meantime, nga nakita naton, like for example, in the case of province, abi mo bla Sir Frank, kung ako palang tawon, dumay point gidyaman si Attorney Refrando Diaz. Nga, number one, kung nag-travel ka, hindi malang ni returning residents ang ginakater subong. Actually, kung fully vaccinated ka, nalutulutawhay na malang pag-travel mo, basta fully vaccinated ka. Now, ang pag-check sang ila sini nga mga vaccination card is another issue nga kinanglan gid masiguro man tuod nga authentic o kun valid o kun hindi piki mo. Ti siling kong ispas niya mo na ni sir kay pag-apply pa lang di halimbawa Bacolod na Negros, ma-check dito niya ituod ang iya sini vaccination card hindi piki o, de bla sir? Subong may tawag nga bakuna card. Bakuna card. Ang kabataan, Manila, yes. Amo na ang daw may QR code siguro, pag nakaregister sa tanan nga kung ibutang nila ba sa machine, etc., mabalaan kung piping mo. Ma-apply ka. So nga kung kabataan, din pa-apply ko na bakuna card, din mapunin ko na December. Pag din pa-apply ko gid is fast, kung we have to be compliant, hindi kita pwede na. Alas sa 8:39 na. Aksyon Hotline. Abi mo siling mo do kasimple lang nga sa isang problema, pero for those who are traveling from different areas, pakadto diri sa Bacolod, huol man ituod sa ila mo, huol man ituod sa ila mga OFW, mga returning residents, pero tiway kita mahimo da, amo na gani siling ko, abi National IETF, RIETF, himo naman kamo bidesisyon da, as much as possible. Total ng medyo kunhod naman subong nagnubo naman ang cases ng COVID, sir. Sorry, ginautod ang linya ta, Sir Frank. Yes. Sige, ari ko, balik ko. Yes, sir. Tisiling ko ba, tani may makabati nga taga-regional IETF or national IETF nga pwede nila ma-meeting diho ang duha ka ang Bacolod City. With your respect sa Bacolod, okay man ang claim sa Bacolod nga Tilon District sila mo. Ang province, may mga punto de vista nga naintindihan ta. Ang Negros, kung nga agin na himo ni nila, according kay Governor, kag Attorney Diaz, Refrando Diaz, ti gusto man lang masigurado nga hindi kita malutsan tuod sang mga kwan mo, mga hindi bala husto nga mga documents, kag hindi bala piki, sir, which is, for me, valid reason man. Sir Frank? That's why, kami sa amon members, individual public, let's comply. Basta, ang paglantaw na amon to small price, to type lang yung convenience and everything. No? Amo na sila ni Dr. Kailian, kagapon, kaya ang balado sila, kung ito nga niya understood, kasi it will improve ang ilang mabatid. Yun ang window na mag-file ko that sa espas sa Bacolod, buta nga unrestricted, we need to know about it. Anyway, itawag ko sa Dr. Rungon, what is that unrestricted? And it will be easier to get an espas. Sila nagatag nila ni suggestion. But kami, our members encourage, let's comply.
for 2 years, naging tatanay, doon tayo nag-levy, siya di pa kita sa reklamo, no? Maybe 2 weeks na lang, or maybe 1 or 2. No? Actually, may mga maalam ang gani nga nagpadala sa akong mensahe, silang nga art. Actually, espas is not, the issue is not all about espas eh. Sila nga kung sinagon kag ikot-koton ng dalong nga rason sini. Siling sang akon diri nga mga listeners kag viewers nga nagapadala sa mensahe niya art, simple lang na do politika man na ang posible rason na. No, Art, not least that hindi ka na pag-ipasulod sa ulo ng politika. Hindi, it will complicate a lot of things. This is really about, fighting COVID, eradicating it, na hindi magbalik ka. So, sa like economic side, kabalo ka man siguro, pila yan kalibong na wadang trabaho. Pila ka negosyo mo sila. Hindi ka na, yung nga mo na another year, nasa plak na kami. We have to get up this 2022. Hindi nga mo dali, nag-list price. Ang assistant lang suggestion mo, hindi sila kailan, kang babutan hindi sila ng suggestion, positive yung DILC, no? Na maka-bring this up sa WTF, no? And things like that. Let's explore a lot of things, no? Kaya na pinagdaan politics. Okay, pala ka na ang politika sa tabas na. Sa sila na tito will try to recover. So, hopefully, ang DILG will bring this up sa regional ITF. I will try to call also to Dr. Rongon o kung kay Administrator Inang kung what is this unrestricted kasi magpakapos pa din. Anyway, dabo actually nag-contribute subong no sang mga opinion nila. I think this is a healthy discussion but at the end of the day, siling ko dapat ay ATF sa national and regional dapat kuha na ni sila mag-imutikang nga mag-intra diri so that ma-patch up ining problem kag ma-consider nga ti mayara bala sang desisyon mismo para why na ni debatihan kag kunano sir. Sir Frank, thank you so much for the time. Yes. That's why I'm gonna call up the ILG. Si TC Ingenero si Quintana sa province. Ang diri sa province, sir, hindi sila niya mag-comment, mga amo mo, ang sa province, kag sa, sa Kwan ni Vlad, diri sa local, Bacolod, do kumudline eh. Pero, may na siya ATF. Actually, we are trying to contact Director Ingenero, galing why siya gasabat, no? Why siya gasabat, la? Pagi mo kag Joe, magayag. No, sang ato nga sitting director sang DILB o si Quintana. Ang ating provincial, no? Yes, sir. Pabulig ka sila. Yes, sir. Will do. Anyway, salamat isa time, Sir Frank, today nga ginamot mo. At anytime, may mga galiwas. Salamat. Good morning. Aksyon Hotline. Tiari sa diyan. Actually, damo ga-contribute sining agaw. May ari magani opinion niya espas even for fully vaccinated. Abi ko gina-encourage ta mga tao magpa-vaccine kay amo ni ang advantage. Daw pariyo lang gali nga pila gidabi ang may piki nga espas nga makasulod ti worth na i-sacrifice ang tanan ng pasayro which is mayara man siya opinion and that opinion for me is also correct. Tanan ini mga opinion ang ginambal sa province kung pamatian ta si Atty. Refrando Diaz siling yati amo ni ang gusto na mo matabo because to ensure actually at the end of the day kung lang tawon naton ang bottom line sini ang kontra sa province sa Bacolod hindi sila niya kung ano man butang tabi magasiling niya politika ng behind sina arta siling kuya pero sa sinibala nga bagay ang kontrata di tanan sa province sa Bacolod City sambilog nga Pilipinas kag kalibutan amo ni ang iyo di karga nga klase kuan niyo virus nga hindi ka na makita sang kalimutaw ta pero lang tawan niyo bla subong grabe ya amo lang ni nga virus nga kakalipay ang buli sang yati nga ni nga nagasigi sumpakilay nga bisan pa sa sining nga sahay sang kasimple na malang ni tani o kung maplasta na malang ni tani nga magbugos kita bla nga inang mag-isa nga mag-away ta ni siya puson tagid siya nga madula siya although nga ti daw ka very impossible na ang para sa akon nga opinion
nga madula tani si COVID. Because COVID-19 ari lang ni gapon sa palibot ta. Ano man ang kinamog subong sa mga politiko, ano man ang mga regulasyon nga luyag ipatuman, ano man ang ginahimo naton nga pag-convince sa tao nga magpabakuna, si COVID-19 ara lang sa kilid nagapanilag sang ginahimo ta. Now, ang lesson diri siling ko, at the end of the day, ang dapat tatani himuon di among pag-isa mo. Because, amo na gani ang bottom line sini, ang ginawayan ta diri tanan, kag ang kontrata diri tanan, hindi ning ispas, hindi ni kunano ni, ang yati nga COVID-19, sorry to use the term, pero ang kontrata diri tanan, amo ni si COVID-19, no? Nga ang katuntoy, kabalo man niya magkwan, ha? Ang tuntungan niya, kabalo man di ka kita imo yado nilmar, nga kabalo sa iya ga-develop sa iya, kag kung kaisa, nagagulpi lang gwa ang lain naman nga variant. Ti ginakadlawan kita sang COVID tiluyag nga maglawig pa kita sa amo ni nga sitwasyon. O, nga at the end of the day, nga kitaya nga nagapatawahay, nagikuntani sa negros ko sa Bacolod, dapat kung tani amat-amat na kita recover. Pero at the end of the day, bangod sang hindi bala hindi bala hindi mag-isa nga pananawan kag mga desisyon ti amo niyo. Ang epekto diri kitaya malitan, ari lang ang tandaan ta. Ako ga-expect and I really wish and pray nga pagkatapos sang December 25 holiday season kag January or December 31 as we celebrate sang ginatawag nga New Year, pagkatapos sini nga mga activities, the Christmas season and New Year celebration, I hope and I pray nga hindi lang magtaas ang kaso sang COVID-19. Aksyon Hotline. Muna yan nga akong mensahe sa tananda, please. We have to maintain kung ano mga protocol ginapatuman. Ato na i-hakson ang sitwasyon sumong. Because at the end of the day, kung nali gani, way tagi na pangayo, magbalik kita sa madamo nga kaso, tapos gid ang ordinaryo nga si Juan de la Cruz. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagama't-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Good morning dira kay paring Mark Salanga. No, upod sa team niya nga nagamonitor karon nga aga. Paring Mark, regards lang dira sa mga mga kaupdanan mo. Salamat gid sa pag-monitor karon nga aga, no? Ara man ka monitor si Sir Ray Valenzuela. Ray Val. Upod kay kasi niya Bukay Valenzuela kuno ho. Do sa dulid ni bala si kasin niya. Salamat gida. Judge Mavil Maharukon kag Kagawad Joel Bonifacio ga monitor man. Sila ni Kagawad Joel Bonifacio niya it's all pride. Chicken. Tigaling kay kabudlay ng pride doon mo. May kung sa panglabalang kayo may kilabalaan ko nga branch na pero tila niya, no? Anyway, hulaton ta, no, kung ano niya, sumanaga pamangkot, pero subong niya as of now, samtang way ni masetol, kung nag-travel ka, ano ka man nga sektor, you have to make sure nga mag-iara ikaw sang espas. Amo na gilang na subong ang kwandira, no? Ang ending sina. Iway na tamay mo, Kaya mo ng regulasyon, kag amo nang dapat himuon nyo gid, no? Para nga hindi kaya kung ikaw yung traveler, hindi ka bala maalang-alang to, hindi ka pagpasaksyon sa airline nga base kon ang imo ticket maparibok na naman. Action Hotline. Subong gali kuano National Sardines Day. Nami guro ni Yado Edmond kung sardinas karon ang birahon tay, no? Subo-subo maning mga naigo sang kilat sa Zimbabwe. Iho panyaga sila to.
mga 3 ka mga lalaki nga mga preso, naigo sang kilat ni nagkalapilasan ni sila. Sunog mga panit na slawas grabe man ho. Hindi mo ma-expect tihalong gina sa aton nga mga kaaksyon. Alas 9:06 na, dugay-dugay tawagan nato ng patrol kay partitioning isa ka drug operation ti madinalagon ho nakwaan 400,000. Grabe no, di na nagalagi ning shabu nga makasulod di sa aton man. Ang shabu ni bala bisan pa man nga sige-sige ning operation sa mga sang mga kuan naton, sa mga operatives, sa mga authorities, ti kuan gid, no? Problema giniya, no? Ang parte sa ma-flash ang patrol. Ara si Aksyon dyan. Sige, ang patrol tawagan talang dugay, kaya i-update ko lang ning parte sa drug operation, no? Tapuson ko lang ni Anay dali ang pag-acknowledge sa mga naga-monitor subong. Anyway, sige. Salamat gid sa kay sa kay Aksyon del Mar Madera. Thank you gid for facilitating dugay kay i-plaster ko niyo. Ginahunos lang tiyempo tabi. Si Ronnie Rebelio, ka-monitor man Tracer Vince, kag Jerry Limaco. Salamat Robert Truma, Ters Vergara Sancho, Jerry Limaco, kag Susage Nuyas, John Gillian Jr., kag Sinaida Shibata, Glenn Diases, Mamban Mayo, Star Mayo, dira sa Minnesota State, keep safe man kamo mama, ni Doc Matt Mayo, Jean Martinez, kag Rasta La Vista. Thank you, Gida. Elizabeth Cobol, Jane de Borganio Gonzales, Jo Marie Formentera, kag iban pa diwa kay ato ni kon isa-isahon, siling ni Jan Acosta, monitor da kuno si paring Simeon Ronquillo, kumpare ko ni. Divino Miliesa Jr., Bobby or Buboy Cipriano, ginbaliskan niya ngalan ni kabulay basahon, Edie Jones Kalinaw, Melinda Dimirin. Good morning. Ang iban karon dugay. Ario, makuan na kuan ay kadali sa politika. Gamonitor man si paring Clarence Luxin, pare kaloy ang sunod nga adlaw i-update na lang kada. Thank you gid sa pag-support kag pag-monitor always sa Aksyon Radio Bacolod. Now, party politika makadali, sadyano, mga kandidato, sumunggay na raguyon mo. Gapa indis-indis nga magpa-drug test. Tigaling ka muna, bala mapa-drug test ka, ang problema, galing, may mga issues magyapon, kasi lang iba na, ano kung nagpa-drug test, hindi man na issue subong, kay at the end of the day, ang pag-drug test sini dapat, kung may aragin man drug testing requirement nga himuon, inang independent kag ginang masiguro mo ganyan, di bala ginapalusot lang ang result sa ulihi. Pero nakita ko pila lang ka kandidato subong ang seryoso bala inang mga nagaplastar sang mga vision and ila sini mga plano for the country. Amo nang aton gidya ginatingwaan tani, no? Ngayon lang husto nga pagplastar sang ila programa. Hindi kay sang iban na paagi sa TikTok, saot-saot. Ang makaraban niya is one thing, no? Kung damo ang nag-interasi mo, pero dapat as early as now, mga politiko ning hunin nila kag mga programa, lamo na ning balantayan ta. Isa mga kandidato subong kalabanan, kuan pit kanay na mo. Pit kanay na subong ang waso sanay nila. Now, ari sa mga nagpapili, subong sa presidential so far, daw nag-uluog daw na, no? Daw ay naging so far sang nagpinaguwa sa mga issues. Ang nakita ko lang, no, sa mga kandidato, bala, nagligad, kundi si Senate President Vicente Soto, nagpapili Vice President. I am not saying, subong kun survey, halos hindi mo paman ni subong ma-preempt kung sinugin ang magpanguna sa survey. Kaya kuan ini mo. Ang survey niya, depende ni kung din sila nag-survey dapit. Pero Ario, ang nakita ko lang balang which siling ko importante gurutuod kung matabo ni siya ulihi, ang ginambal ni Senate President
kag aspirant for Vice President Vicente Tito Soto III. Siling ko madayon sa ulihin ni ang budgeting scheme nga plano nila iduso upod kay Aksyon sa ulihi ang local development plan or fund balang nga ang kada LGU halin sa barangay level pakadto sa mga syudad sa mga probinsya kag paagi sa ginatawag nga budget reform advocacy for village reform nga ang tinutuyo dira ang kwarta marikta sa nga mo ni siya kuntani ang nakita naton nga kinanglanon hindi kay mangayo kayo katubalain ang dumapakitluoy katuya sa nasyonal nga tagaan ka budget. Aksyon Hotline. Siling ko kumadayon ini nakita ko bala nga ang point ni Soto mas nami ni kun madayon nga ti can you imagine ang plano sini sa sininga program ang tanan 82 ka mga provinces automatic may budget allocation may 500 million pesos ka 100 million pesos sa 145 ka mga syudad 50 milyones sa 1,493 ka mga munisipyo 5 million pesos sa 42,046 ka mga barangay nakita ko lang doable kag do amo ni siya ang mas effective nga governance. Nga sa tutuod lang may mga barangay subong nga ang iyaya budget ahay kunhung doon abi sa mga programa kag project hindi gid makasustain, hindi gid makasupport. Tengwa subong sa mga LGU kung hina ang koneksyon mo sa national government, sa provincial government, even sa city, kung barangay ka, ang gwa mo dira, tilo-tiluan ka lang. Kung hindi kalapit, ang lain pag kung hindi kalapit sa mga opisyalis sa gobyerno, hindi ka kaya budget. Diba? Siling ko kung madayon ini, I don't know kung paano ni galing i-plaster sa uli, pero ako conforme kung isambal ni Vice President aspirant nga si Tito Soto. Ti kung may budget, kaya at least sigurado, kung magplastar ka sang kay gwa subong ang barangay, ang munisipyo kung magplano ka wa mo ning dapat imuon nato mo ning mga priority pero kung sa ligan mo lang ang imo sini koleksyon kag ang ira mo sos gamay gina ya no gamay gina plus pa kun damo man mga opisyalis nga kun ang ginapinsan nila kung paano man sila maka kuha da, kundi husto lang nagkadton sa bulsa sang ibanda. Pero kung matabo ini, kagunda yun nun, ini galing may takbalo kung anong kapalaran siya uli sa mga ni Soto nga nagapapili. Ako ya conforme ko ni sambal ni Soto. Nga nami ako may budget allocation gid ang kada LGU from barangay. Kapin pagid ang ako nakita sa barangay. Kaya ang barangay kung kaisa, amo nang reason kung nga aga interest sila nga may updan gin ka kandidato nga ti kun way ka updan nga kandidato karon kag suportahan mo which is suppose ikaw apolitical ka inabalang barangay dapat hindi mag-interest politika mga barangay officials ti away ka choice si kaano karon kundi mo pagsuportahan ng isang kandidato maabot ang tiyempo magdaog karon ang kontrapartido or ang imo kandidato way kagin nagpakita sa full support mo kundi hindi kayo mo katilaw ko mga proyekto da. O, debla? Pero kung may budget allocation ka, I think ang mga barangay ni magtarong ni mo. Inablang waay ka balaya sang timpo eleksyon, di kagin magdampig to nga daw mapatay kagin iya sang pangipit da sang tawo, makumbinsis tawo nga magupod sa kung sino suportahan mo kandidato. O, no? Siling ko kumadayon ini kuntani at least uniform ang mga barangay may ara kagid budget allocation munisipyo kay kung kaisa mga munisipyo nga pigat mga project nila ninit katama ang mga project because you are very dependent with your ira amo lang ginaya ang kuhaan mo sang source mo kung ikaw isa ka banwang ang merkado mo gamay man da waay ka man sang mga establishmento nga ginpatukod sa imo waay man negosyo ka sululod tira mo lang sa ligan mo, pila mo na nakamilyon toy. Amo na siling ko kaluluoy ang iban nga mga ara sa 4th class municipality. Tiasta subong na tawab lang improvement tuman kahinay
Oh, pero kung may budget allocation, in which ako, isa ni siyang maayo nga nakita ko yung nga may vision bala kag sa kadugayon ni Soto sa politika, nakita yan nimo. Nga mo ning problema tuod nga daw magkadto di ginawa mo ya kaayo. Siling mo, sir, kaya man tada, mga budget nyo daw, mga senador, mga congressman, pero kung tagaan mo nito, gusto nga budget, halin sa banwa, especially barangay mo ning akong concern, matagan mo ni sila, kag matarong ng opisyal sa banwa, kag isang barangay, sigurado ang improvement, ya may sukto ng tao mo, singaop, luwa sa ira, may budget nga mo na, o, tikon ikaw, kundi makasiling ka, okay, bala niya kung sinusuportahan ko, pero importante niya, may ari ko yung budget, mahimo ko giniya kung anong gusto kong programa. Correct? No? Ti ako isa ni siyang maayo nga mga programa nga ginaduso kung madayon, kung pararon si Soto. Hindi pareho sa iba na magkandidato nga ginapinsar nila. So, sa iban dito, may entrance TikTok, may entrance sa kunano. Paduway mabla ka mahangpan kunano gitang papilian nila. Kulang-kulang dalang nga daw maparyo sila sa kay Rastaman mo. Gana disqualify lang ugaling. Pero tayari, kabay pa, no? Nga kumadayon ini. Kag amo manitani, kabay pang utok sa iban na nga nagapapili. Hindi kay kunano yung pangita na lang si Idia para makakuha sang mga issues kag sang makuha lang simpatiya sang tao. Amo ni gusto yung plano, no? Siling ni Soto, siling nga mo ni makapayo sa aton. Nga, ako conformigig ko. Personally, ako yung gapati nga, amo ning gusto kung tani, kung matabo sa uli, may pundo ka, o may allocation kagid, nagabalik diri sa aton, nga dapat may ara kagid diri, kay ti ang maginakulikta nga buwis, kinapasa tani sa nasyonal to mo, dason tilo-tiluan tadi, atagan mang tadi, may ira man ta, pero ti gamay lang. Pero mas mayo gid, di bla? Nga may budget kita nga aton de. Action Hotline! Kanami kung tani kung amo na no galing kay ambot kung makapungko sa pwestong ang iba niyang nakapungko kapila ng katuig nga nagpangalagad dira sa nasyonal daw hindi makapinsar katulad siya. Action Hotline! Daw kahina balas ang mga bagol nila kay ti pag-abot to kung twerkahan man kagala kalubag sang iban tong mga political advisor nila galain ang direksyon ang promisa sa eleksyon ara pero kung in terms of pag-translate into implementation and action, why gid, no? Baldagid kay ti mga benefactors lang ginapensar. Action Hotline! Alas 9:19 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Patrol Report! Para sa aton nga linya ho, may madinalagon nga operation sa illegal nga droga, ang RDEO kag Bago City PNP. Grabe, hasta sa bago ga alawas itong 400,000, lapit tong as milyon nga value sang Cebu. Aksyon Jan Diaz, good morning. Aksyon na at kung sumasumahon ang kahapon nga malolos ng illegal nga droga nga na-recover sa separado nga bypass operation diri sa Bacolod kag Bago, labot man isa ka milyon ay kay diri sa Bacolod 600,000 kahapon sa duha ka bypass. Ang sa Bago kagabi nagbalos man mga 400,000 pesos masuro-sobra action at nga balos sa illegal nga droga. Initial report according to the Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ining subject sa bypass operation, hindi na residente dira sa sunod sang Bago, pangayaw ini, pero ti nagapangayaw pabaligya sa illegal nga droga sa area sang sunod sang Bago, aksyon na art. Ang nadakpan ni Ubin pa, 23 anyos nga babae, ginkilala kay Rica Sarina Hinete, residente sa barangay sa Banwa sang Valladolid. According to kay Malong, initial nila nga report kinabaton from the intelligence report sa Regional Drug Enforcement Unit 6 nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Soliman. Initial kuno konektado man sa bila ka mga nagabariga sa illegal na droga dira sa area sa sunod sang Bago nga mga grugagmay bla tibot sa ingon tundul lagko diring ginadulong kag na-recover diri sang RDU Subo kagabi sa kay Hinete, notorious na niaksyon na art nga nagaduso sang illegal man nga droga. According to kay Malong, ginapadalman pa nila ang ibang pa nga background basi dugay-dugay matapos silang intelligence conference no para may balaan kung ano ning background pagid sining ni Hinete ila pagid nga pagpangusisa at least may balaan man aton gikan sa kapulisan. Pero according sa iya, ang recoveries anom ka sa say pero bulto ni Action Art kay ang iyan ni kuno ginaduso bulto man sa illegal nga droga. 70 grams of suspected shabu
worth 400,000 sa 70 size, 476,000 pesos worth of suspected shabu action art. Actually, ang ilalang ni transaksyon na bakalang 27,000 pesos worth, galing kay uluin na to kay Bansang Kapulisan, damo pag-bit ining subject sa labay bus operation nga karon yara dira na hunong sa custodial facility sang Bago City PNP para sa nagkakaigong investigasyon, proper disposition, pagpapasaka sang kaso. May may tingog ito ni Police Lieutenant Colonel Malong, isa na to interview kay ina, kaya nag-ongoing pa ilang conference. Kaya namin malakaroon kung action dyan. Action dyan? Siling ko, ang drugs hindi na nagalin hindi na nagpalusot. Amo na ang ginaosisa nila kay Hinete, nagapati diri si Malong, yung bago, hindi na illegal na droga, kung magado transient, droga na nagalabay, drug na transport, sila nag-transaksyonan ay hindi ni dalon sa ibang mga lugar. Okay. Amo na nga gina-monitor Manila, amo na nga kinanglanon man, no, sa kooperasyon sa publiko, ka mapumulyo sa sulad sang bago, like sa mga masiding mga sitwasyon, di ba gali nga regular, kung tumandok, kining subject sa bypass operation, gali kitindara nag-transaksyon, kung dito Manila gin-monitor, gin-surveillance, tub-tub ganin positibo, ang ila bypass operation. Background girl na sa ginambal ko, tinibiruan na sa ito mga aksyon nga kagapon na isa ka bypass operation Dris Bacolod, gilingkit iduwa ka balay, gindunga na lang nila kapon to yung bypass, sila sa barangay Villamonte, malit, pwede man ko na tingbon, kung di tingog na lang ka, ka ROU, Regional Operations Unit 6, dira sa barangay Villamonte, babae, ang redaktan sa piyak na balay, mga 204,000, sa piyak ng balay, tigil-kibot sila, may 400,000 pesos worth agad of suspected shabu action art. No? Okay. Pero na, ang kabusa detalye ang bypass ang RDU kag in coordination sa Bago PNP kag Criminal Investigation and Detection Group ko CIDG mabatian sa Black News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo Bacolod. Report di kan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon Chandia sa nagasiling sa totalang mga ka-aksyon sa rin ka nabahin sa Pinas labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Hotline! Salamat sa patrol dugang kwan sila karon pagpresenta sa Aksyon BBB program. Lorenzo de la Piña Jr. kag Taray Rubaton, Allen Louis Himotia, Ana Sinoro, Christine Minies Villalobos, kag iban pa dira. Thank you gid for supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline 2006 Gold WD for Best Public Affairs Program for Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Sabi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang atong serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may kumataas na ang tubig, so ulat nato nga Pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampa sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuwa. Pawi lang ko karon sa aksyon na firing line kag sa gabi no nga mga greetings inyo kay may chimpo dayad ako ligwa nga makatamyaw ta sa inyo no sa Facebook nga mga monitor, thank you gid. Salamat gid sa inyo sa nipadayon nga pagsakta. Hotline. Ayos, ang aton nga pagpangalagad karon niya nga Miyerkules, builog nga ginadulong sa inyo sa kaluman sang time dari sa aton sining nga pagpangaragad ako naman aksyon ag Tayhopon mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sa kamon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila